ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ining nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ining mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 35 minutos na nakaligad sa alas 8. Mayong gabi, Banwa! Mayong gabi sa atong malisiness kag mga viewers. Kumusta na kamuta na nagapamati na kamo sa atong pagwaragwag diri sa platform sang Iloilo Newsline kag sa platform pagid sang Gimaras Newsline. Palihog like, share and follow. Kag palihog man subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Kung mayara ka mo nga mapa-shoutout, mayara ka mo nga mga comments, may mga panamyaw ka mo, palihog lang padala diri sa aton nga chatbox no, sa Iloilo Newsline. Kaya aton ina nga pagabasahon. Sa mga listeners naton sa abroad, naka-ready na, nag-prepara ng iban nga manyapon. Samtang nga nagapanyapon nakatutok ang mata kag dulunggan diri sa aton nga pagpangalagad sa syudad sang Iloilo. Unaon nato na na-check ang atong local pag-asa. Ibalon ta sitwasyon sa panahon kag kundiin na si Tropical Depression Dodong. So standby sa atong mga listeners, standby sa aton nga mga viewers. Kayo naon naton check ang aton nga weather specialist para nga ma-plaster ini tanan-tanan tis kita nga mag-plaster man sang aton nga mga natipon nga mga impormasyon. Yara na sa atong nga linya ang aton nga weather specialist. Iloilo Newsline Weather Update. 37 minutos nakaligad sa alas 8. Yara sa atong alinya si Engineer Ferbs sa Robin. Engineer Robin, si Newsline Johnny Diaz. Mayong gabi, sir. Yes, sir. Mayong gabi. Kag sa aton mga suking tagpalamati. Amo na itong latest weather update sa subong July 14, 2023. Sa aton nga latest analysis, ang sentro sang bagyo ni si Tropical Depression Dodong na bulbanta naton basis tanan available data yara na sa kadagatan sang Lawag, Ilocos Norte. May hangin na siya nga dala na 55 km per hour malapit sentro kag pagbanda sa Agustines nga posible nga maglapuot sa 90 km per hour kag hulag siya pa west southwest sa kada sigon nga 20 km per hour. Ang ini nga bagyo sa karon wala ni siya sa direktang epekto diri sa aton sa may Western Visayas. Kag ginalaupan naton nga posible ini siya nga magbuhat sa aton nga Philippine Area of Responsibility sa buhat sang gabi or Domingo sang kagahon. Kita naman diri sa Western Visayas, maka-experience siya sa mga magalumon nga kalangitan, may posibilidad sa mga pagulan-ulan, panglat panaguob sa sabong nga kagabihon sa ibang parte sa atong region nga dala sang southwest monsoon o hangin habagat. Kasarangan na hangin, lid sa nabagat na nakatundan ang ibabaw sa Western Visayas, sa diin kasarangan aton mga pagbalod sa kaligatan. Forecast range of temperatures naman naton, yara sa 26 to 30 degrees centigrado. Aton adlaw, nagtunod kay inang alas 6:17 sang hapon kag mabutlakwas alas 5:35 sang kagahon. Amo na itong latest weather update halin diri sa Iloilo Doppler Radar Station pag-asa sa DOST. Ako sa First Rubin, maraming salamat. Engineer Robin, sir, ang pagbugso-bugso ni pag-ulan sa aton sa siyudad sang Iloilo kag parte sa probinsya sang Iloilo. Why ini sang epekto sa kay Tropical Depression Dodong? Yes sir, so dala ni sir sang aton nga hangin habagat. So why isang problema? May posibilidad buwas amo man ni sa gyapon naton may experiencean.
Yes sir, possible na sir. So sa karon expect karon gid naton gyapon ang pagulang-ulan nga dalas ng aton nga hangin habagat. Okay. Engine of Verbs Ruben, sir. Madamo nga salamat kag mayong gabi. Thank you sir, and sir, what may gabi tanan. Iloilo Newsline Weather Update. Madamo nga salamat sa atong nga local pag-asa kay diri kita sa pagplastar sa aton nga mga headline. Mayon volcano nagapabilin sa gihapon sa alert level 3. Samtang ang mga residente yara sa evacuation site man ginplastar sa gihapon. Sa dugang pangabalita versus employment certificate nga na ginakuha ini sa mga OFW nga tag 100 pesos, posibleng nga librehon ni President BBM. Sa dugang pangabalita si Senator Rafi Tolfo, ginbanatan niya ang mga electric cooperative, partikularmente nga yara sa gobyerno nga daw warat datsoy ang serbisyo maayo pa kuno kung ihatag ini sa mga private persons pareho sa more power Iloilo. Samtang ang si former Senate President Coco Pimentel, now Senate Minority Leader, nagpabutyag nga dayawo niya gid si President BBM kung mag-announce siya nga iban sa Pinas ang Pogo during sa iyang State of the Nation address. Kag ang Pilipinas na nagpanugyan nga dapat ang Philippine government be cautious in filing sa another nga kaso batok sa China. Kay sige pa sa gyapon ang pangbinggansa nila niyo. Do wala sila yablang na nahadlok. Bahala mo da, total gamay mga mga nasyon. Dako kami yang nasyon. Do sige sa gyapon. So aton man ni karon pasiplatan sa balita international, Putin ginakabig na sa US. Ilabi na si ni US President Joe Biden nga napierde sa gyera batok sa Ukraine. Pagpasiplatan taman karon ang another barangay kapitan o kung punong barangay ginsubject sa drug bust operation sa isak barangay sa Zaraga, nadakpan nagapabilin sa prisuan. Update man sa pagpatay sa waiter sang establishment sa Smallville Complex nga si Alejandro Panis Jr. Ang mga suspects na ilabi ng 4 ni grupo ni Rex Amoroso, napasakaan na sang kasong border. Kay mayara nga positive identification. Dito nagbase ang aton nga mga pulis sa positive identification. May positive identity sa kay Rex Amoroso kag sa 3 pa kay band. That's why na-file ang kaso. Kag may mga nagagwa na karon nga mga anggulo nga ginaamat-amat na dihon sa aton nga mga operatiba nga para nga ma-establishar kay una nga na-establishar ang identity sang suspects tiyang pamangkot ano ang motibo. ...43 minutos na nakaligad sa alas 8 ginadulong sa inyo sa Pinang sa Flower Shop. Pinang sa Flower Shop na hamtang sa Isnat City proper sa kilis ang Los Filipinos Bakery. Pwede ka mo kabakalda bulak kay Mr. and Mrs. Cyril Tacosalme o kung pwede man ka mo makatawag in advance bako may mga okasyon ka mo sako mo tawag lang para preparahan ka mo ni Cyril Tacosalme. 0920-825-6483 0920
0916-786-8896 kag 091786-8896 Pinangs Flower Shop. More power, Iloilo, bringing more to life. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even source 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Health complex. A health complex will rise complete with hospital, quarantine, isolation and dormitory facilities, and molecular laboratory, all in one location at Barangay San Pedro Molo. The 104-bed Level 2 hospital will have an intensive care unit and specialist doctors per DOH standards. Molecular laboratory. There's an urgent need for faster releasing of RT-PCR results to effectively and efficiently manage confirmed cases. With that, we converted the ALS building into a temporary COVID-19 molecular laboratory, hiring 34 medical technologists. Later on, the machines can be calibrated to test dengue and HIV. Contact tracing. We already trained 120 persons as contact tracers. The City Epidemiology and Surveillance Unit of the City Health Office is conducting aggressive contact tracing to locate all close contacts and manage confirmed cases efficiently and effectively. Patient transport. 6 ambulance units and 1 minibus are being used by the Iloilo City Emergency Response of the City Disaster Risk Reduction Management Office in transporting positive patients to healthcare or quarantine facilities. Modular Hospital. Iloilo City government and partners have started preparing additional beds for COVID-19 patients. This temporary hospital seeks to address the high health care utilization rate, considering the city-based facilities also catered to patients from 5 neighboring provinces in Panay Island. A 66-bed modular hospital, which is a 3-unit 22-bed per unit, will be built nearby Suok quarantine facility. An additional 32 isolation beds will also be built in front of the existing one, also in Suok. The isolation and quarantine facilities shall form part of the proposed hospital in collaboration with the Department of Health. Quarantine facilities. St. Therese Hospital, which has been non-operational for quite some time, has been lent for free and has been serving as a quarantine facility. This move is in preparation for possible increase in infections, which may be caused by the more contagious Delta variant. Iloilo City has put in place a total of 1,500 isolation beds, including close to 1,000 in government-run facilities and at least 500 private beds in various partner hotels in case of COVID-19 surge. These will cater to mild and moderate cases to give the already overwhelmed hospitals a breathing room. City-run facilities have provided lunch and dinner meals, medicines, vitamins, hygiene kits, and medical checkups. City Vax teams. The city's vaccination teams include City Health Office doctors, nurses, vaccinators, health workers, site managers, Liga ng mga Barangay, IT, PSTMO and PNP personnel,
volunteers and logistics team from the General Services Office. They target at least 10,000 vaccinations a day in the 5 identified mega sites: SM City, Robinson's Haro, Mega World Transport Hub, Central Philippine University, and Ateneo de Iloilo. They also conduct community-based vaccination in barangays identified as having low vaccination turnout. We have 28 medical officers or doctors, vaccinators composed of 51 nurses and 13 midwives, 16 nursing aides, 13 dentists, 303 assistants composed of BSPOs, health workers, health center staffs, and etc. Disinfection. City Health Office Sanitation Division disinfects city government offices that are locked down following confirmed cases, as well as national government agencies and establishments that request assistance. Volunteer fire brigades and Bureau of Fire Protection also help in disinfection. The threat of this pandemic has pushed the Iloilo City government to double its efforts in fighting the unseen enemy, without overlooking the usual health issues, problems, and concerns that need to be addressed. Let us continue to bring Iloilo City to the next level. Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na magbakal sa iban pa. Bungod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahamtang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries. Barato na, manamit pa! 51 minutos na nakaligad sa alas 8 sa mga nagapangita nga mapakiter, mapaluto. Kadtoin nyo lang ang sinidji mato pa sa ara sa crossing patio Dueñas, Iloilo. May pwesto dira sila ni Digol. Kadtoin nyo lang to palihog para makatransaksyon kamo. Ang punong barangay sang inagdangan na sentro sa Raga, Iloilo, ginsubject sa drug bust operation kay ina sa ngaga nadakpan kag may mga na-recover nga mga plastic sachet sa suspected siya po. Ini siya ginkilala kay Bernardo Galacci, no? Taga inagdangan sentro ini siya, no? The first termer nga punong barangay. Tigin pasuni nga hindi lang dira sa Saraga ang iyang parokya sa mga kaiping dira nga mga kabarangayan, kundi labot pa siya sa iban nga mga kabanwanan. Grabe ko kaya kwan sa kay kap ba? Na? Grabe daw gabunan ba? Nagpangayaw pa sa kuno sa iban para magduso sang illegal drug. Inasuno sa mga pulis. Tidakpan siya. May plano pa initani nga magpapili sa sunong eleksyon. Di ko mayara dara nga mga matuntong nga mga barangay officials hindi pagpilian na. Ilabi na nga naga-engage sa illegal drugs. Baw, hindi nyo na pagpiliya. Dipinsahin nyo ang inyo barangay, dipinsahin nyo ang inyo pamilya sa inyong mga kabataan. Ha? Hindi na kamo magpili-pili pa sa ilang o kung magpainto sa ilang padala sa kwarta. Kaya sa uli, kamo sa gyapon ang ma-perwisyuan, kamo sa gyapon ang mag-antos. Ha? Ay labi na mga barangay officials nga nagapabaya. Why sila daw wala lang sila labot sa barangay nila nga mga nagaklainabo. Sunod ng eleksyon din yung pagpiliya. Pareho ni kay Galatse. Kauluya, no? Ha? Kauluya, kapitan ka pa daw namin ni Santikon ulo nila sang kano sa isa to kakapitan man sa San Enrique. Santikon lulo nila para nga magmanda sila bla. Para magmanda sila nga sala galing ilang ginahimo as a public figure, as a public official, hindi dapat magamusina sila.
Dapat mangin modelo sa inyo nga mga pumuloyo, mangin modelo kamo hasta sa mga kabataan. Modelo ka to nga nagaduso sa illegal drugs. But kadako naman isang sweldo nila. May mga ira pa da, may mga override pa na sila. Nga kinanglan pagig nga gamit o kung magduso sa illegal drugs. How? Why nyo napanumdom ang inyo pamilya, ang inyo mga pumuluyo? Gahimo ka mo badak report. Katapusan nga mo gali iyan nagaduso. Arad ang ngalan nyo sa badak report. Ang ngalan niya ni Cap Galatsi, ari iniiya sa municipal level. Ari kuno ini sa municipal level, kag kahaina lang sa aga, nakatsamba nga nakabakal, nga sang illegal drugs, kagin subject anay sa laboratory. Tip, anay kay positive. Baklan siya liwat, nadakop si kapitan ni. Kundi, pahimunong sa subong sang karsel, uya-uya sa iyang mga constituents, uya-uya sa iyang mga kasubong man nga mga punong barangay. Inulsol ka ka? Inulsol ka sa ginimo mo? 55 minutos nakaligad sa alas 8. Ang aton nga mga senador, nagahihiwat ni sila sa mga public hearing, ilabi na sa mga reklamo nga nakabot dito sa ila. Ginaimbestigahan nila kung matuod ang mga reklamo. Pareho ni sa sa kuryente, no? Sa power supply. Ang iban nga mga ginafinansang gobyerno, daw pawala ang mga nagamanage. Daw halos nga hindi magpabalo kung ano mga nagakalahinabo sa ilang area. Kung may brownout o kung may harang unscheduled brownout, ay way pabalo sa mga pumuloyo. Nga dapat tani pabalo nila, kay obligasyon nila ini bilang serbisyo publiko, obligasyon nila nga magpabalo sa mga konsumidor. Public mo nisisidad ng kuryente, ang supply. Ti kung hindi mo pagpabalon mga pumuloyo, gahangla na, gapinamangkutanay anong tabo, brownout ta, blackout kita. Ti kay na, guro daw na init-init na ni si Senator Raffy Tulfo, binanatan niyang mga iban nga mga electric cooperative. Ginihimplo ya pa nga mayad nga pagserbisyo ang pakita sa More Power Iloilo. Yari si Senator Raffy Tulfo. Kolekta kayo ng kolekta ng bayad samantalang hindi kayo nakapagbigay ng magandang serbisyo. The bottom line is brown out. Dapat po sir, matigil ang brown out. The reason bakit po nandyan itong mga electric cooperative, nandyan kayo para siguraduhin wala na pong brown out. Di ba? Ano pa pong silbi ninyo kung palaging brown out sa isang lugar na minamanage po ninyo? Sir, Then you guys are not needed anymore kung puro brown out na lang. kaya nga sila binigyan ng preferred status dun sa lugar nila ay dahil dapat sila yung gumagasta sa electrification. Dahil nga doon sa Iloilo, nung na-approve yung more power, mas naging maayos ang serbisyo. So, iniisip namin kung mas malaki ang capitalization ng private sector at meron silang responsibilidad sa kanilang mga shareholders, mas maayos ang serbisyo nila. Insakto ini ang mga naobserbaran ni Senator Raffy Tulfo. Iban way gidya gapabalo, ilabi na kung malayo sila sa mga katapos sa media. Pawalaan ng nilay. Ikaw nga residente,
may power interruption sa inyo lugar, bahala ka. Pagkaaga na lang yan ilaw brahon. Na? Pawala. Diri sa syudad, mayo ko ng serbisyo sa more power. Ha? Sa bagay, mayo gid man. Kay nagapabalo sila, may scheduled brownout, unscheduled brownout, pila ka oras ka magasiga, amo ina ang ginapangita sa ang tawo. Daw nagakortesiya ka man bala? Tuda muna sila nga mga konsumidor, mga gagmay, mostly mga aara sa category D, pero dapat respetuhon mo man, pabaloon mo man kung namnaw mga nagakalahinabo. Hindi nga daw lipong lang sila, kinanglan may ara sila nga partisipasyon sa imo nga electric cooperative, para nga mangin maayo, masanyog sa madali nga panahon ang inyo nga pagserbisyo. By the way, grabe ang ulan, no? Pertik baskog sa ulan, no? Sa syudad sang Iloilo. Halong-halong gid kita, ha? Halong-halong gid kita. Iban nga mga barangay, baha naman, Sinong kapitan to sa una naghambal nga kung magbaha iya barangay ma-resign siya? Teo, resign ka mo da. Bas hindi mo ma-resign. Kadlawan ka mo sa mga pumuloyo, sugid lang mo. Grabe ang ulan. Gawaswas ang ulan, no? Pugtak pa na sporadic nga pagwaswas ang ulan. So halong-halong kita, ilabi-nabi kung nagapanakayon nga, delikadong pugada ni. Delikado, mabutang ka sa langalang sa tunga sa lawod. Impunto alas 9, inadulong man sa inyo sang Vitron Animal Clinic. Vitron Animal Clinic na hamtang sa Barangay San Miguel Hordan, Guimaras. Ginapanagyan ni Doc Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian, mapos palapitan. Sa atong nga mga listeners ka mga viewers, palihog padala lang kamo diri sa inyong maminsay kay ato nina nga basahon. Watching from Cavite kay Kasmit Tabong Tanato kay brother. Mayong gabi. Kamo man sa Gmail ko. Abi pa baluman kamo. Kaya dira kamo gakwa sang inyo inog sweldo sa mga pumuluyo, sa inyo mga konsumidor. Pabalo kamo kung mayara power interruption. Hindi nyo pagtago-tagua. Hindi nyo pagtago-tagua. Why kamo gapabalo nga kung may power interruption? Bangod nga kulang tawo nyo. At butangan nyo sang team ara sa Hordan, sa Barangay San Miguel, sa Nueva Valencia, butangan nyo si Bunag, San Lorenzo, Buena Vista. Butangan nyo sang team para mahapos madali ang serbisyo. Hindi nga siling iyawan pa mga tawo hulat sa inyo kung kisa maaghan pa gapinanguy kay natuyo na. Amo nang hambal namon kung sa media pa sistema para mahapos. Butangi sistema para nga hindi magsala-sala imo tawo. Hindi man mabutang salang-alang ang inyo serbisyo sa inyo nga mga konsumidor. Tres minutos na nakaligad sa alas 9, balikan ta ang natabo ni sa Twitter nga gintiro patay kag mga suspects na pasakaan na sang kaso. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even sourced 100% of our electricity from renewable energy.
all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Our roadmap, Wheels for Inclusive Development and Good Governance, has been the backbone of our mission in bringing our city to the next level. W, our first agendum among 6, stands for welfare. Efficient traffic management is one of the important aspects of this platform. Iloilo City prides itself being a walkable and bikeable metropolis, hailed as the most bike-friendly in the country. Its wide diversion road, complete with pedestrian alleys and protected bike lanes, attract attention, acclaims, and accolades from all over the place. Ilonggos and visitors can stroll along spacious sidewalks without eyesores and lighter sights of the busy streets because of less traffic, while bikers are safe in sharing the roads. Here are some specific actions made to achieve efficient traffic management. An intelligent transport system is in the works for a centralized coordination of related choke points and gray areas in the field. This is one of the major features of the iCare Command Center at Gaisano Business Hub. Iloilo City is creating its Traffic Academy for knowledge and training of traffic personnel and drivers through annual refresher courses. The initiative will be established at Technical Institute of Iloilo City, Barrio Obrero Campus. We will be the first LGU having this kind of program. City Hall has provided 20 motorcycles for traffic personnel to perform their duties and conduct check of road conditions, especially on areas that experience congestion. 20 bike patrols are doing regular rounds along Esplanade to ensure enforcement of public safety. 2 patrol vehicles are being used to respond to assess and address urgent situations. The Public Safety and Transportation Management Office, Task Force ASIS, and Office of Barangay Affairs implemented the road clearing operations upon the orders of the national government. Iloilo City's efforts got 83% rating from the Department of the Interior and Local Government or DILG. For the displaced sidewalk vendors, due to the clearing operation, they were provided a new space. Financial assistance was also given to them so they can start anew. As Iloilo City levels up, it also gets to face more concerns, especially with regard to traffic. The city government has sought the help of the Metropolitan Manila Development Authority or MMDA in crafting a traffic plan in August 2019. City Hall personnel attended a traffic management seminar with the guidance of scientific and engineering experts. Slowly but surely, officials are optimistic this will give resolution to traffic problems. Iloilo City is geared towards developing more open spaces and access for pedestrian as well as alternative thoroughfares for riding public. We ensure that our city is highly livable and has competent value for safety, peace, and order. Level up Iloilo City.
Our planet needs more. More from me, more from you, more from all of us. Since we started, More Power has committed itself to bringing more to life. But what is more? As an electric distribution utility, we light up thousands of homes, businesses, and institutions. So that's where we started. Under our 5-year development plan for Iloilo City, we worked to rehabilitate and modernize the system. We conducted an overhaul of our distribution system by investing in state-of-the-art facilities. This made sure our system was more responsive on several levels. Repair and optimization of facilities to decrease power interruptions. Automated restoration to decrease downtime for 90% of these interruptions. A 24/7 response team present for the rest, and mobile substations to relieve overloading. These state-of-the-art technologies have a focus on sustainable practices, such as net metering services allowing consumers to export excess energy, cutting down their cost and increasing the use of renewable energy. All of this while having 100% renewable sourcing from geothermal power plants and cutting electricity rates in half. This made sure that the energy we supplied was more reliable, more accessible, more sustainable, and more affordable. And we will continue to endeavor in incorporating renewable energy into our portfolio for the long term. Our services are only limited by our technology, and when we upgrade, we can bring more to your life. We partnered with LGUs to streamline the application process to make electricity more accessible to all of our consumers. We are not afraid to take on pilferage syndicates. We collaborated with the LGUs to convert these illegal connections to legal connections. Justice and fairness must be the standard. Through the streamlined process, paired with our efforts to apprehend pilferers and crack down on illegal connections, we have reformed the energy sector. Now those who were forced to live on illegal connections can now take pride in being legitimate consumers. We are also not ignorant of the crisis our city and consumers have been facing. We feel your struggle, and we are here with you as partners. And that's what gave birth to the Partners in Power Foundation. Through our foundation, we donated millions to help the city and its institutions fight against COVID with dedicated response teams assigned to major hospitals for rapid response to save lives. Beyond all this, we wanted to do more for our environment. In our first 2 years, we planted trees, mangroves, and released fingerlings. We have even adopted an entire mangrove park and supported a citywide endeavor for urban gardening. We also worked on what we could do more within our system. Our entire distribution system was made more sustainable by replacing every wooden pole and transformer with stronger and eco-friendly materials. And for every wooden pole we replaced, we committed to plant trees for each one of them. And you are a part of this too. 1,400 of us worked together to donate flower pots for bike lanes throughout Iloilo City, along with encouraging our workforce to bike to work. But still, there's so much more to be done. Our mission stays the same, to bring more to life. As long as we work together, we can do more, we can be more.
Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na magbakal sa iban pa. Bangod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahamtang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries, barato na, manamit pa! 1, 6, 7, go! Hello mga suki! Bukas na ang Sarjan Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginahulat nyo? Bakal na! Ano pang ginahulat nyo? Bakal na sa Sarjan Many 15 minutos na nakaligad sa alas 9. Ang kaso nga murder, napasaka na. Batok sa mga suspects nga mong ginatudlo sa nga eyewitness nga nagpatay kay Alejandro Panis Jr. Witter sang imuto. Di kita ginila may positive identification. Ang napasakaan anday Rex Amoroso, si Jorex Amoroso, kag may duha pa to, no? Napasakaan. Di madamo nagapamangkot. Kay nagkaladakpan na sila nung motibo. Tingin natanaw nga motibo sa nga mga pulis basi nagdumot. Sino? Isa na dire ang grupo sang taxi driver nga nadakpan. Dito sa Utondon dumanyo tong tatlo ka maglulutod to. Nekes, sino pa to? Hasta tong taxi driver. Ang taxi driver amo ni siya nakakilala. Kay Panis, no? Siya ni nakakilala. At tapos usoy pa man sa mga pulis kung sinong iya mga kontak ni. No? Sino mga kontak ya? Kay dako ang pagpati sa mga pulis nga base nanugid. That's why nga gin-eliminate, that's why nga patay ini si Alejandro Panis. Kay si Alejandro Panis nin pasuni, gingamit siya nga asset sa aton nga mga operatiba ilabi na sang regional command para matudlo, maila ang iban pa nga mga nagaduso, nagagamit sang illegal drugs. Isa na diyan taxi driver. Damo nang ginatanaw. May mga ginkomisyon, tubtob nga nakalabot sa munti nga namitlangan sang grupo ni Rex Amoroso nga daw may partisipasyon si Rene Boy. Nga ginatumod nga Rene Boy, amo ini ang isa sa mga suspects na napasakaan sang kaso kag na-convict sa pagpatay kay PO1 Jomari Jojo Lamis sang Nobyembre 2, 2010. Yan. Ini siya, si Rene, taga Taal Mulo, kag nagagwa sa Rogues Gallery, kag sa background sa ngaton nga mga pulis, nga involved ini siya sa una sa pagpangawat, kag ulihilang nga ginkomisyon, para patyon to si Lamis nga na-involve naman o kung nadala ngalan niya sa tumba patis o kung gun for hire. Di may mga barkada ni siya nga mga alleged kawatan man. Das Timawa, may ara sa San Juan, sa Kalumpang, may ara man na. Nga upod sa una ni Rene Boy, suno ina sa data sa ngaton nga mga operatiba. Di madamo ang mga naghambal nga si Rex Amoroso gid man ang nagtira. Considering si Rex Amoroso involved man ni sa gun for hire. May kaso ni sang una nga mga murder galing na nariglo kag illegal drugs.
Ti aberman kung sino pang tudlo da ni Rex Amoroso, ang importante nga may testigo nga siya ang gina-pinpoint nga nakit-an gid nga nagtiro kay Alejandro Panis Jr. Bisan ano pa kapanginwala, saan ano pa da kambal, basta may positive ID, no? Positive identification sang testigo, ayawan kada refute. Madamo pa ni nga mga sanga-sanga sang issue ko ninali. Di ang live-in ni Rex nga si Myla. Kadamo sang surrenderan, mga pulis, media, pwede ka man surrender nga dito gid sa anay chief sang BGMP ungkaaw. Dito gid nag-surrender. Basi mayara man sila yung mga nagyan sang unay nga yuhay sila. Kaysa matuod lang, nakagipriso sa una si Rex Amoroso dira sa BGMP mo. Kag nagagwa sulod ni sulod mo ni permi si Myla inusarya nga inpasuni live-in partner ni Rex. Dumduman nyo to sa una nga nagagwang informasyon nga dagsa ang illegal drugs sa sulod sa BGMP. Kag isa atong ginadudahan sa aton nga mga operatiba amoy ni si Myla nga nagagwa sulod dira. Dumduman nyo to nga grabe higpit to sang taga BGMP hasta mga babae kung nali magsulog ginapauba nila napabika pa to nila. Kay base kuno may shabu mo. Pero si Myla gagwa sulod sa una, bayan ng nila. Gagwa sulod lang dira sa facility sa BGMP ungka. Dumduman ta pa ni kay kita ini nagkandak sa investigation, kita ini nag-follow up. Kay dira man sang una na priso si Rex Amoroso. Kag si certain Rainy Boy nga mo ini ang ginpasuni nga order halin kuno sa iya para nga ilikwidar pat yun ini si Alejandro Panis. Galing tiway sa may mataod kung sino gina naghambal, siya diin ginagaling ng impormasyon sinong mastermind sa sining krimen. Iniya nagagwa lang sa investigation sa aton nga mga pulis. Nagagwa lang sa investigation nila. Ilabi na sa mga intel officers nga may partisipasyon kuno si Rini Boy. Tiyaton, hindi man kita directly nga magpati kay si Rini Boy. Ato na to ya sa Metro Manila, ato na ya sa New Bilibid Prison. Araw-araw na nga tugtan nila da magamit sa cellphone nga daw ginban naman na gani. Para mag-contact dire kung sino ang ipangitaon niya nga tumbador para nga ilikidar ini si Alejandro Panis. Sa bagay, hindi man na maglayo mo mga amusin na nga senaryo. So sige sa gyapon ang pagpadalom sa aton nga mga operatiba sa Iloilo City Police Office kung nanugid ang mayor nga motibo kag kung sinong mastermind sa pagpapatay kay Alejandro Panis Jr. ...23 minutos na nakaligad sa alas 9... ...inadolo man sa inyo sang Graphics Innovative Mind. Ang Graphics Innovative Mind na hamtang sa barangay Katilingban Mulo, siyudad sang Iloilo, ginapanagyan ni Sir Manny John Sanoy, mayo magubra tarpaulin. Kag-load lift trading and services sa mga kadakong construction firm nga nabase sa Metro Manila, nagapangubra sa mga balay, sa mga mansyon, nagapangubra man sa mga plano, no? Pwede ka mo kadto sa opisina sa Block 5 Phase M, Francisco Homes Gio, San Jose del Monte City, Bulacan. Pwede ka mo ka-text kay Engineer Joey Diaz sa 0939-812-6336. 0939-812-6336 o kung mag-email ka mo sa maria_rosem@yahoo.com. Sa atong mga listeners, basibla nagapala nakitlawas nyo. Mga kabataan nyo basibla ubo-ubo kayo. Tanuan nyo blang klima, baylo-baylo. Dahil ipakonsulta nyo kay Dr. Marilyn Garmay Gaitan. Dalaan nyo to sa iya klinika sa kada Miyerkules kag Sabado.
no, dira sa Cruising Piña, Buena Vista, Guimara sa Isada Parmasya. Dala nyo to para matanaw na ni Dr. Marilyn Garmay Gaytan. Mayo man nga doktora, approachable katama. Ha? Wala gid sang problema. Dala nyo to. Kung way ka mo kwarta, hambal ka mo sa Mayo. Prangka ka mo kay Dr. Marilyn. Kay napayo man ka muna niya. Once ka makita ka mo nga sincero, ka mo sa pangayo, blasang pasaylo, kung pasensya. Nga hambal, nagasubara ka mo nga, Dok, pasensya gid, pigado gid, dala ko lang bata ko diyo para matanaw, pero pasensya gid, Dok, way gid ko kwarta diyo, kung namula ni kwarta ko nan. Prangka ka mo sa Mayo. Dalaan nyo to kay Dr. Marilyn Garmay, inyo pamilya, kung ay ginabatyag na o kung nagamasakit. Pamatian tamplastar sa presidente sa United States of America. Si President Joe Biden. Hambalya si Putin kuno pierde sa gira, batok sa Ukraine. Yari si US President Joe Biden. The answer is Putin's already lost the war. Putin has a real problem. How does he move from here? What does he do? And so the idea that there's going to be what vehicle is used, he could end the war tomorrow. He could just say, I'm out. But what agreement is ultimately reached depends upon Putin and what he decides to do. But there is no possibility of him winning the war in Ukraine. He's already lost that war. There is going to be a circumstance where eventually President Putin is going to decide it's not in the interest of Russia, economically, politically, or otherwise, to continue this war. But I can't predict exactly how that happens. My hope is, and my expectation is, you'll see that Ukraine makes significant progress on their offensive, and that it generates a negotiated settlement somewhere along the line. Si President Joe Biden. So mo tong iya mensahe, no? Mako mo kalawig-lawig nga giyera dito nga waswas ang Russia sa Ukraine. Why sila katantan kay nagpang-hire man si Zelensky, no? Si Volodymyr Zelensky nag-hire man siya sang iya nga mga eksperto sa giyera. Nangita sa nagpang-recruit siya para makabulig sa Ukraine, no, masave ang iban nga pasilidad sang Ukraine nga hindi sagad pang bombardiyo sang mga soldado sang Russia. Ginapang snipe lang, pang snipe mo. Gakalatumba lang. Tob-tob sang uli nag-withdraw ang iban nga mga tropa sang Russia. Way katantan na. Way katantan. Napangsibit lang sila mo sang mga sniper, iba nalin pa sa US, nga na mga nagretiro na blang mga soldado, nga mga batid na sa gera. Grabe, amo to yung ginpang-hire ni Volodymyr Zelensky, ang presidente sang Ukraine. Tub-tub subong, way katantan ng Russia. Tuod madamo sila. Tiano mo lang kadamo, kung hindi balo mag-away, sulong lang nga sulong, disgrasya, basi maubos ka mo tanan. ...28 na nakaligad sa alas 9. Si Senator Coco Pimentel, gina-challenge siya si President BBM nga dapat ang balon niya during SUNA sa State of the Nation address nga ginapalaya siya na din pugo, ginaban na sa Pilipinas. Bangon din nga mga miyembro sa pugo no, mga Chinese national man. Iba ni sindikato, ano to hambal ni Mayor Gatchalian sang Valenzuela City sila pa ni kung gisaga panguna sa human trafficking sa mga illegal, no, sila ini. That's why nga hindi magpasugot ang Valenzuela
nga butangan da sa nga offshore gaming protect o corporation o dira sa ilang lugar sa Valenzuela City. Hindi sila gusto. Dapat nga ma-maintain ang imahen, maayo nga imahen sa mga pumuluyo sa Valenzuela. Ginban nila to ang Philippine Offshore Gaming Organization operations ginban nila dito sa Valenzuela. Hindi makasulod. Di ambal ni Senator Coco Pimentel, dapat nga iban man tani ni President BBM ang ining Philippine offshore gaming operators o operation para nga wala na sa mga gumuntang, wala sa mga krimen nga magalunta diri sa aton. Kay ang iban nga mga foreign national amo man mismo ang nagatugas ang gamo daw amo pagani gadala sa mga illegal diri kuno sa aton nasyon. Ari si Senator Coco Pimentel. For the total closure of POGOs, or to reverse our policy of allowing POGOs here in the Philippines, which in the hearings, PAGCOR admits that that could easily be done, simply done, with instructions from the President, because they will implement the instruction of the President. So that's a very so are you saying there's even no need for a law for that? Correct. So that's a very good point that you raised, which I hope the President, one reason when I will applaud Stanley, if in the SONA, he will announce a reverse in policy that he will now be prohibiting or stopping POGO operations in the Philippines. We should be glad for that. And, okay, ililink sa peace and order, social harmony, problema na, peace and order. But let's link it also to water shortage, water consumption. Okay. Imagine, tayo na lang ang Pilipino. We already experienced water problems, water shortage. And now, tens of thousands, if not hundreds of thousands of foreigners, we want them to be here in Metro Manila or in the Philippines, to be additional burden to the public utilities which cannot even serve us competently and conveniently. Na tayo lang. So you see, that's an additional problem. Plus, of course, the law and order implication and the reputational damage. So that's a very good point that you raised, Stanley. All right. Lastly, Senator Pimentel, yesterday we celebrated the 7th anniversary of our arbitral win in the case against China over disputes in the West Philippine Sea. Former solicitor. Nabatian si Senator Coco Pimentel. Interview siya ni Stanley Palisada sang INC. Yati dugang paborden na disaton. Kapos na kita sa water supply, sa power supply. Katapusan na rin pa diri sila sa aton, dugang paborden dugang pang huol ni hatag nila sa aton. Iban na pasaway man. Mas mayo pang iban na lang ini sila, papauliyon na ng mga foreign national ni. Papauliyon dito sa ilang lugar, dito lang sila pangabuhi, dito lang sila lapnag sang ilang mga malain nga mga ginahimo. Kay Cheng Claveria, mayong gabi sa iya pamilya da. Sa mga katapos sa media nga nagamonitor sa aton, thank you so much. Tanan nga mga pulis nga nagamonitor ka miyembro sa Philippine Army sa mga kauturan tas bukida sa kaumahan, sa kadagatan, sa mga nagapangisda, sa mga gwardiya on duty, sa iban pa nga mga kabaranggayan nga nagamonitor sa atong pagpangalagad, madamo gid nga salamat.
Would likely mga gulpi lang gabaylo-baylo, no? Tapos grabe ulan. So halong-halong kita. Soray, trangkaso ba delikado gid. Soray so kung tagimatabla. Halong-halong ka mo. Sa tanan-tanan nato mga listeners ka mga viewers, thank you so much. Pasensya kapon ba saan mo pa ni makayo sa taga PLDT yung mayad nga internet ni man. Ay gida. Daw ginakuan mo na lang, ginatulon mo na lang ning problema ni. Kay Sir Jonas Vilosilio, mayong gabi man. Sa taga More Power, mayong gabi. Wala na kita santiniyon sa atong nga pagpangalagad. Diri lang kita kutob sa atong nga pagdala sa mga impormasyon. Salamat sa mga listeners sa abroad. Salamat man sa mga atong nga mga listeners diri sa lokal. Opo nang kay Toto Boy Chef kag Nonoy MJ. Ini ang inyo alaga Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.